kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Banwas ang tuboso gipapanugan sang show cause order matapos mapaslawan sa pagpanagtag sang 6.8 billion pesos nga cash assistance para sa mga nahalitan sa bagyo nga Odette. Sunod sa kay DILG Provincial Director Roslyn Quintana, ang tuboso lamang sa Negros Occidental ang napapanaugan sa among show cause. Sa Western Visayas, 16 ka mga LGU napapanaugan sa DILG sang show cause order bangod sang kahinay sa pag-release ng assistance sa mga apektado. Patag ni tuboso Mayor Richard Hahuko, wala na katigayon release ang assistance ang Banwa bangod wala man siya nahatagan sa authority sang Sangguniang Bayan para maglagda sang Memorandum of Agreement para sa natungdan kuntani nga assistance. 1.8 billion pesos ang gikan sa Department of Budget and Management kag 5 billion naman ang gikan sa Office of the President nga mismo sunod sa alkalde siya ang nagsulat sa presidente para maging usang bulig. Wala tigayon na pasar ang 2022 nga budget sang tuboso kag reenacted ang budget sang Banwa. Nagpakig-angot ang DigiCast kay Vice Mayor Jesse Rex Bartolome pero as of press time, ginahulat pa ang iyang sabat. Amo na ang isabat ko nga on my end, sayangan gigani ko. Ako pa galing nagsulat sa Office of the President para madugangan. Anhon namon pag enter into agreement kung wala resolution from the Council.